Ginpasiga na ang Christmas Parol of Hope atak na alas 6 nga gabi, Disyembre 1, 2024. Ginhiwat ang opening of lights sa Festival Mall Iloilo sa pagpanguna sa Philippine Chamber of Commerce Iloilo City Chapter. Yara sa kapin 1,500 tanan ka mga parol ang ginpangkabit sa mga nagkalain-lain nga lugar, nakip na ang Diversion Road Mandurriao, General Luna, Distrito San La Paz, Haro. Nihibaloan nga ang mga persons deprived of liberty sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP ang nag-ubra sa amo nga mga parol. Magalawig naman tugtog sa masunod nga tuig ang pagpasiga sa Christmas Parol of Hope diri sa may Diversion Road Mandurriao, Iloilo. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5, Jenny Kauyo para sa kampiyon nga balita sa servisyo publiko. Kagalinawan sa Iloilo, K5. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.